Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:03, maing aga Bacolod, Negros Occidental, kag Bugos man nga Western Visayas sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagad. Welcome na sa Action Hotline. Action Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini naman si Action Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo kada Martes. Gikan las 8, tob las 9:15 subong nga aga. Action Hotline. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, mahanumdom sa aton sirima koturan ang Bacolod nagapabilin gihapon kita sa General Modified Community Quarantine, mga ka-aksyon, o kon GCQ rather. And ang Negros Occidental Modified General Community Quarantine, MGCQ, ining duha ka mga classifications ang aton siri sitwasyon kay COVID-19. Nagapatibaan mga ka-aksyon nga dapat magasunod gid kita sa anuman nga mga health protocols para ma-avoid kag malikawan sa gihapon ang paglapnag kag paglapta ining kay COVID-19 nga isa karon kadako gid nga problema hindi lang diri sa aton kundi sa bugos na nga Pilipinas kag kalibutan. Action Hotline. And sa mga viewers naton, bukas na aton sini nga Facebook Live mga ka-aksyon, paki-click, share kag paki-kuan lang nakalapta lang ini nga mga information this morning para makalapnag pagigita sa aton sini palayag sini nga aga sa aton sini nga texter sharing numero 0938225517 and ang aton sini nga mga watchers dira viewers kadto lang sa comment section para sa inyo sini nga mga mensahe kay tagan taginakaron sang pagtamod kag 2 to 3 liners lang hindi paglawiga kay para basahan taman ng iban. Action Hotline. Ano ba lang mga balita nga huluhambalan aton sini nga aga mga ka-aksyon? Action Radio. Tutukan tigid karon digidugay ini nagluntad nga aksidente dira sa Banwa sang Valladolid. Ano nakatutok ang aton sini patrol with action na Eden Aboso bangod sining 4 ginagkalamatay. Grabe nga aksidente iniho, nagkalasunog ya ang van. Action Hotline. Ing porte nga balita sining nga aga samtang kagabi porte man nga balita sa aton gyapon sa patrol ining 13.6 billion pesos nga balor sa ginapatihan Shabu ang nagkaladakpan or dakop sa buy-bust operation sa barangay Singkang diri syudad sa Bacolod. 3 ka persona diri nagkaladakpan, 2 ka babaye kag 1 ka lalaki. Action Hotline. Ang iban nga balita diri sa lokal mga ka-aksyon, ang Palapala gin lockdown mga ka-aksyon, no? Gin lockdown anay matapos nga ang isa ka job order at ka job order casual sang provincial government nagpositibo, no, napatay kahapon sang aga mga ka-aksyon. Action Hotline. Ang terminal nga ini na lockdown may mga contact tracing, no, nga ginahimo sinimat tiniyon. Kamunika delikado gid kay Kwan sa kay COVID-19. Action Hotline. Check taman karon ang Central Negros Electric Cooperative kay do may ara sa pag-increase mga ka-aksyon sang ila sining power rate kay na initial talk na tondri may ara gid man pero ang inang demand nga paggamit sa ginatawag naton kuryente. Action Hotline.
Aman ang hulombalan naton karon kay iban pa nga balita, kumustahon taman karon ang road clearing operation. Kumustahon taman karon kung kumusta na ang task force disiplina diri sa syudad sa Bacolod kay COVID-19 ang paghambalan. Do kadamo naman galinagaw nga mga utod naton nga iban way man face shield gani. Ang mga karuling sang kabataan subong sa mga kalan-an ara na, ang iban ara na sa kilid sang dalan way face mask. Hotline. Kag ang mga kalan-an subong wala man naga-observe sang ginatawag naton nga physical distancing. Hotline. Te ang aton task force disiplina nagatuyok-tuyok man ni sila ayhan. Radyo. Are pa ni sila ayhan. Hotline. Sige, ang mga balita sa nasyonal kagabi action doors na may ara sang address no si Presidente Rodrigo Duterte, way matigayan to no. Balantayan man to tani mo. Anyways, ang mga balita sa nasyonal do kabalandra na gid subong kay Davao City Mayor Sara Duterte para sa 2022 iyang presidential election. Hotline. Nga nakahambal kita sina diin nga mga engagement subong mga kaksyon sa didto nga lapit-lapit sa lugar ni Inday Sara Duterte ato to siya pirmi. Hotline. Inablang daw gulo gagmay lang at tipon-tipon bla no inablang daw kay importante gid ginapahambal sa pirmi kung makabisita kamo sa YouTube la kay may mga video clips na da subong si Inday Sara nga may mga palayag na nga nagapalahid-lahid na gidya sa taong bayan. Hotline. May statement to siya ganing do kanami gid pamatian siya kabalo kang Pilipinas do kabudlay gid no pero tani kung may Pinoy nga yellow, may Pinoy nga pula, kag may Pinoy nga puti, mag-iisa na lang kita. Hotline. Korte nagbakuha na mo, hindi na kay binarangay kag pangbanwa, pang syudad lang ang mga mensahe, action hands, pang nationwide na iya nga mga speech iya. Pero tito nagyang mga patutsada subong no. So di ba batyaga nato no nga may ara na gid siya sang may mga tikang na nga ginahimo. Ano kita mo kadto katuya sa Kamsur, Camarines Sur, managtag kay mo tuya sang ayuda sa mga anyways why may ginapunggan bisan sinulang pero tayo gibing intention mo kay taga Davao City ka. Hotline. Galing kay basi batasan giniya ni Duterte Sara iyang mabinuligon bla no mabinuligon sige bantay-bantayan taniya. Hotline. Nagapakalinong subong si Senador Manny Pacquiao pero may isa ka lugar man siya kadtuan nagpanagtag naman siya tag isa ka libo. Hotline. Ano naman iya iyang gimmick kag ano ihan ang tikang Manny Pacquiao man para sa masunod naman nga mga sa eleksyon abe kay diri sa aton sa Bacolod dumanda do kapila yagi di balikon na nagtag sa NGC na nagtag sa Lasal, na nagtag sa isa ka hotel diri lapit sa amon ho, malinyaman ko ganit tani. Hotline. Kali ko malinya ka basi maabtan ka siyam-siyam to do di kagig kabaton sa pila ka grabe kalaba nga linya do, pilak barangay ato. Ti ambal nila mabinuligon na gyud si Manny Pacquiao. Kumbaga do kasululubra ng kwartay pinagtagan na lang. Ti may political instinct ng tao ya. Gusto niya mag-popular pagid kag gusto mag-uyat sang poder sa gobyerno. Tumitak balo 2022 basi kibot lang kita mag-file sang COC ni for president man. Hotline. Balantayan. Sige dira lang ta anay asta. Pulo patikim lang na anay sa lakat sang politika kay bisan ano nga pandemya, ang politika hindi mo na yan mapunggan action hands. Hotline. Kag ang politika subong ginagamitan na sang pandemya. Hotline. Ang porte man nga balita sa nasyonal subong nga daw hindi ginanamian ang halos kalabanan ining pagpagwa ni Senate President Tito Soto III sa information nga may duha na kuno ka tawo i action hands nga opisyal sang gobyerno nga nakapabakuna na against COVID-19. Hotline. Kabalo ka mo kung sinone si Congressman Romualdez. Oo. Kag si Senador Ping Lacson. Hotline. Nakapabakuna na sila kuno ya. Pero hambal sa taga DOH, siya way pa na di sa aton. Kag hindi gid pwede makaturok sang bakuna nga wala sang otoridad nga magpahanugot kaangay sa Food and Drugs Administration. Hotline. FDA. Hambal sang taga DOH na kundi ginkompronta si Lacson action hands. Anong hambal ya? Sa joke lang gito pro. Hotline. So gintutuod ginalog-lahog. Hindi mo nilhog-luhugan iyang vaccine kay need ina isang tawo. Karon maguba na karon ngalan sa gobyerno tanga una pa kamoya pa vaccine da sekreto pa
So sa mga tao nga nagakinahanglan sining vaccine nga ini. Action Hotline. Sige, joke man to kuno pero do kalain pamatian la. Action Hotline. Update lang tagablay sa gamay action hand sa module. Hay may isa namla ka 12 anyos naman nga naghikog naman no? Action Hotline. Sa Nueva Ecija. Lalaki naghikog ginhigtan niya sang wire ang kaugalingon niya action hands. Kay nga suno sa amay do nabudlayan gid ang bata kay una-una wala sila internet. Action Hotline. Nagapanglakaton siya kung di siya makakuha sa internet nga makakonect dito. Although nga module sila kung di ginapasa na mo. Magluwas action hands ang ginaubran nila sa module nga ina. May mga task nga ginahatag ang mga teachers naton nga kabudlay. Action Hotline. Ti ang bata daw kapursigido gintanay mag-eskwela. 12 years old ha. Ti bangod nga daw ka hopeless na guro sa iya pigado pa. Sapwan na lang sang ginikanan nga nagakabit na sa balayan kag isa na kabangkay mga kaksyon. Action Radyo. Las 8:13 Action Hotline. sa mga kabataan naton dira kung di nyo kaya konsulta sa mga ginikanan, kung di nyo kaya magpamangkot sa mga maestra. Amo wala na kasimple. Sigurado kung may mga friends ka mga maestra da, kag si teacher nyo mismo mangkuton nyo. Di ba? Kag kung hindi gid kaya hindi pag-answeri. Action Hotline. Amo lang na kasimple kag sa mga teachers naton hindi nyo man pagpatami ipabudlay ang aton sa mga kabataan kay sa word parandaan nga blended learning ini nga method dapat pahapusan ta lang hindi ta sa pagpabudlayan kay lain gid nga si teacher ang nagatudlo sang sa nagamato-mato ang estudyante. Action Hotline. Sige, kuantang patrol si materiyo na tutukan ta ni anay ibuhos ta ring oras ta sa patrol sining tuman kadako nga aksidente sining nga aga diri sa Negros Occidental. Action Hotline. 4 ang nagkalamatay, nasunog pa ning van. Paano ginibla nagluntad? Although kay na plastar naman itudo sa aton sa patrol sa ginasang aga pagid. Pero sa mga late tuners naton need naton sila ni-inform kay hindi man nalos tanan naka-monitor gid kay ina. Pero subong ipakompleto ta with action Eden Abusong. Patrol reports. Action Eden, good morning. Action na Bray, grabe man ka dako nga aksidente nagluntad diri naman sa bahin sang Banwasang Valladolid. Pero ti kaina although may mga initial information na kita Action Bray kung paano nagluntad ang aksidente, for the benefit man sa aton tuners Action Bray no, ang aksidente ang natabo sa bahin sang Purok Katilingban, barangay Sagwa Banwasang Valladolid, involved diri Action Bray duha ka wing van kagati nagresulta ini Action Bray sa pagkapatay sang 4 man ka persona. Bali tag duha-duha ini Action Bray ang sakay driver kag ang pahinante. Okay, So, ang mga wing van election na Eden no? Yes, correct Action Bray, mga wing van sila. Bali, ang sitwasyon Action Bray, kung para sa mga kaksyon natin hindi familiar bala sa place, ang nearest landmark diri naton is ang Valladolid District Hospital. Okay. Mga 400 to 500 meters away sa Action Bray, may medyo kurbada gamay. Dirigid sa kurbada Action Bray natabo ang aksidente. Mga las 12:15 kay inas ang tungang gabi Action Bray kag sa initial nga pagpangusisa sang kapulisan sa pagpangunaman ni Valladolid PNP Chief of Police Captain Wilfredo Benaman Jr. Nga ang ini Action Bray ang isa ka wing van na may plate number MAH 4613 halin ni siya Action Bray sa norte padulong sur nga direksyon. Silingan halin Bacolod, pasaka direction Bray sa Banwasang Valladolid. Ang actually sila ni Action Bray ang ulihi, wala lagi lamang nadugay na kilala ang ila sini nga ma-identity sila ni Action Bray. Nanday ang driver amo si Johnny Garcia. Taga barangay Ilopez, Syudad Sang Silay. Kag ang pahinante amo si Evel Elostrissimo. Kay na ano ni Action Bray bali ang sitwasyon ang ining wing van Action Bray ulihin niya siya na identify because super sunog or totally sunog gini Action Bray. Bali anong karga na sila Action Eden? Anong karga nila sini? Ang karga ni Action Bray unidentified pa as of now. Kay padayon pa ang investigasyon sang kapulisan pero ti initially hambal sang investigador man iya ni Action Bray sang Rivson ang amo ni nga truck.
So sila ning halin Bacolod pasaka di sa Valladolid. Then action bray ang ilang enkwentro amo ining van nga na kundiin sakay ang mag-utod. Halin ni sila action bray sa Mabinay, papuli na dire sa syudad sang Bacolod. Ang driver ang ginkilala kay Wendell Larios, kag iya nga utod nga helper amo ini si Carlo Larios action bray. Sa pagpangusisa sa Taga atong din sila kapulisan, Action Eden? Taga din sila? taga Mabinay, Negros Oriental action Okay, bray. sige. Aha. Oo. Bali action bray pa balik na di sa Bacolod ining mag-utod nga Larios sang hambalil sang kapulisan action bray nag-agaw sang lugar kay Tikurbada, nag-agaw action bray sang lugar ining mag-utod nga Larios na from north to south. That's why nga nag-head-on siya action bray sa ginamaneho naman ni Garcia sa kay sila Cebu nga going action bray pasaka diri sa Banwa sang Valladolid. So ang ining ginamaneho ni Garcia action bray ari sila ya sa ilang line sa ilang lane I mean. So nag-agaw ni action bray ining magutod nga Larios, nag-head-on collision, nag-ignite action bray ang salakyan bangod posible initial pa lang na dagdag ni action bray ang fuel tank kay kung makita mo sa aton video ang fuel tank sang van nga ginamaneho ni Garcia ari sa left side action bray sa likod gid sang left nga panguna nga guma sang ilang nga van amo ni action bray ang nasudsod man ba or naigo sang van nga maneho ni Larios. That's why nakakas action bray kag subong gina-confirm pa kung may ara gid man sa mga mantika action bray nga karga ilibrang salakyan na posible amo ining rason kun nga pag-ignite ginsugudan action bray sa kalayo kag pagkasunog. Ang nasunog amo ning ginakuno-kuno nga iya kasalakyan sang Ribson Action Eden, so meaning ang mga unod sini mga dry goods tanan-tanan or ining mga ano pang store, no? Oo, yes, mga correct action bray. Oo. Pero then again, subject na sa confirmation kay maibid pag ining investigasyon sang kapulisan bangod super sunog action bray mo. Unlike ya sang truck nga ginamaneho sa mga Larios, una lang ni action bray ulo lang sang truck ang nasunog. Kag pag check ya sa ila sining nga truck action bray wala sila sang karga. Actually, na-istorya man natin action bray ang driver sang isa ka truck na upod ni bala sa mga Larios. Ang pangalan niya si Condrado Lanot. Kahapon gali action bray Lunes, nag-abot din sila sa Bacolod kay ma-deliver sila sa mga diapers dito sa syudad sang Dumaguete. Then after pag-deliver action bray, nag-decide sila nga mabalik na lang kay amo man ginang schedule ni action bray pa Manila because ang tag-iya ni action bray sang kompanya o ang ang kompanya sang truck o sang van nga ginamaneho sang mga Larios dito na sa Quezon City. Okay. So mapuli pa sila ni action bray o galing mga 2 PM naghalin sila sa syudad sang Dumaguete. Galing kay nagpahuway-huway pa kon action bray sa syudad sang Kabankalan bangod nga may truck van kagati mo to nagbiyahe sila lapit na tungang gabi para pag-tsaktuhan pag-abutin nila Bacolod may ara sila action bray masakyan man nga cargo vessel nga pwede sila makasakay. O galing kay amo ni action bray ang nagluntad nga aksidente kag actually hambal ni Lanot kini action bray gin pamangkot amo pagpahuway-huway to nila bala sa Kamangkalan po anong sitwasyon kon basi may napalayag ang driver nga do naglain niya pamatsyag o kon etc. Hambal niya ang ining si Wendell kun action bray ang pagkilala yan niya once nga kung tuyo kun action bray gambal gini siya nga mapundo sila. Okay. Amo na bala action bray yung sitwasyon kaya tingin na-claim din ng ibang nga tao kasi bala tuyo ang driver kaya tumagabi sila basi yes nakatuyo or basi alikin di man pwede pangunahan ta basi kung isa do ga 2 battles 1 battle man amo na be correct action bray pero depende na karon kung ano ni ang based man sa investigation sa atong kapulisan kag actually nakita tang iban nga pictures action bray kay may mga nagapamangkot bala gusto nila maintindihan kung nga pagkasunog or wala pa sila nakapanaog gilayon sa ila sining nga salakyan. Galing kay ang sitwasyon action bray sa ato mga ka-action head-on. Nag-head-on ang duha ka van. That's why nga pagbunggo sa impact action bray naipit
ang mga sakay, ang mga pasahero sa salakyan. Kay mostly action Eden sa sining mga wing van nga ini, why ini mga ilong action Eden? Wala ilong Yes. ha, meaning ulo Wala rikta. po. Oo. Mm. Di amo na siya dahil actually may nakita kina nga picture kay Sir Benuman do kalain tanawon mo action dry no kay may ara payasang do although sunog na ang bangkay pero makita mo action dry nga may urge ang pahinante sang ining sunog gid nga salakyan nga magwa action dry do ang pwesto ya do nagpapangayo bala sang bulig action dry nagatangla nga nagagwa sa bintana sang van action dry So meaning nagpapangayo nakaidog na gid man siya tani gali. Yes, action dry amo nang hambal nila di sa mga kapulisan ha nga may ara sila ya urge nga mag syempre action dry mag-init na yan no makabatsyag sila init ka muna na natabo do adrenaline na SOP sang tao Yes, nga correct. maghalin gid action dry mo o galing kay sa amo ni na sitwasyon action dry na isip sila amo tong rason nga wala sila makagwa kay initially based man sa investigation sang aton kapulisan gyapon ang duha ni action bray ining mag-utod nga Larios napatay sila action bray bangod sa impact bala sang pagbunggo samtang ang duha napatay action bray bangod nga sakay gid sila sang totally damaged nga wing van action bray kung makita mo dira sa aton video ubos-ubos gid action bray wala na gid mga guma nga bilin kag di paglaragway gani sang ibanding nga mga residente kay actually damo di pa ni malay action bray sa kilid mayo lang kay may railings bala ang isa kuno ka guma ni sang van nga sunog gid kaayo nagatiyog-tiyog kuno sa dalan gakalayo action bray Nagkalapalos gid kay dili. oo yes correct action bray nagkalapalos kag di nagpamangkot man kita ang kita mismo makita ta di sa area subong action bray may mga poste o galing ti wala sang ano action bray mga suga bala galing kay ti given bala nga ti dulom ang area tapos duha sila bi sanag man most probably mabalaan mo gid nga may sugata ka galing kay hindi man siling ni action bray nga blind curve kay gamay lang man sayang curve dirigid sa kurbada galing kay ti wala kita kabalo sang sitwasyon o kung anong rason kung nga action bray nga nag-agaw panisang linya ining driver nga si Larios action bray si Wendell Larios so subong ang mga bangkay ang ara karon sa Lagunday Funeral Home sa siyudad sang Bago kag actually bag-o lamang kita naghalin dito sa police station nga naghambal ang investigador nga na-contact na action bray ang pamilya sang sining ni Garcia kag ni Elestrisimo dito sa siyudad sang Silay para at least for confirmation na gid action bray kag may baluan kon iya gini action bray karibson pero nagambal ang pamilya action bray makadto di sila action bray subong man dayon nga aga para so ang patay action Eden apat may pilason pa. Wala na action bray Duha lang dapat lang gid sila. Patay action bray yes Grabe, correct action bray kay tag duha man lang sakay nila no. Yes, action bray. Ang drive ang boss or company nga tag-iya ni action bray sang truck nga ginamaneho ni Larios ambal ni Condrado di kaina nga na-contact ni naman dito action bray sa Quezon City. At idoblo budlay pa yada action bray kay dito gid ako no daan ang ila sini nga opisina. Pero ya ang mag-utod ni nga Larios residente sang Banwa sang Mabinay diri sa Negros Oriental. Sige. May mga kwan kad action Eden interviews abi. Yes, action bray pabati daton una no ang pahayag man ni Captain Wilfredo Benuman Jr. Una ton isuso ni siya nga mga wingban ang isa ka wingban nga from south to north amo ni siya ang nag-agaw dalan sang wingban nga going from north to south nga wingban sa mga katigulangan nga naistorya man naton. Sir, most probably head-on gini sir ang manag. Yes, head-on gid sa makita ninyo ang foul before naton nakuha ang bangkay sang boat nga mga victim gigamitan siyang bolt cutter, gigamitan siya nga sipilin through the help man sa ating mga rescuer. Nagpasalamat man kami gali sa mga nearby municipality, Pulumandan, San Enrique, fire stations kag mga rescue at the same time ang Bago City Fire Station sa pagpamuno sang Provincial Fire Marshal nga si Major Siloso nga nagbulig man kag ang disaster rescue sang Bago nga nagbulig. Kag ang aton very own nga Valladolid Fire Station sa pagpamuno ni Chief of Jimmy Sala. Actually,
head-on collision na siguro natakpas ang fuel tank at dito na ignite. Action Bray, kamay lang siyang pagpayag. Na-effect na sila sa sulod sa Naman siya, Action Bray. Aha. Nga may panawagan siya sa aton nga mga motorista nga bisan tawhay Action Bray ang dalan, mas mangin mabinantayon pagid gani kay ti amo man ang paminsar sang iban mo kay tawhay ang dalan. Aha. Base binila nga sila lang yang nagyabiyay Action Bray. Ari kabayan lang Action Bray sa pagpahayag man sa panawagan ni Captain Wilfredo Benman. Ilang pinawagan natin sa mga motorista na going sa Bacolod, from Bacolod, going sa south. Ang place of incident sang vehicular accident naton, kung halin ka sa Bacolod, before ni siya sang Pusing Tabaw, kung halin ka sa south, after ni siya sang Pusing Tabaw, na iluhinay lang kita dira nga mga lugar na accident prone area na da kagsubong may obstruction da. It's because nga ang mga trucking nga na-involved sa accident may kag nasunog ara pa dira kag mabulubod dayan pa siguro nga maghimo sila dayon sa kay guba ng motor hindi nakadagan Action Bray, tiya mo na ang ari padigyapon sa area kay ti hambal ni Captain Benuman, hambal niya ni ni Action Bray i-chop-chop bala kumbaga. Iutod-utod ni Action Bray para nga mahawa na diliwat nga area. Mao nga ti guba gini Action Bray mo ang motor sang duha ka truck ti hindi na gid mapalakat Action Bray kag ti hindi mo man ini matulod para mapahigad. So ti na halong-halong lang sa aton mga action kay ti nagpalayag matugani kay ina ang LGU kuno no na dugangan di Action Bray ang mga suga sa area kay ti ari di higadalan daan na halong-halong gid ang mga halin Bacolod going south kay ari gid sa lane Action Bray nga going south ang ining duha ka traffic. Sakto gito dapat kung naga-drive ikaw sang salakyan kon anong lane mo dira ka lang labi na gid kon mga kurbada Action Eden amo nang pinaka sekreto dira mo para likaw gid sa anuman nga aksidente. Kay ti tsakto tong hambal ni Sir Binuman nga way takbalo sa likuon da may nagapalapit magaling nga nagasugata sa imo no. Kung kumpiyansa pero tigid ti amo ning resulta ho. Gani man Action Bray pero ti kaina grabe man Action Bray no kaya makuhalin alas 12:15 ni natabo na kuha ang Action Bray sang mag-utod nga Larios alas 5:30 ni Action Bray. Ti syempre ang kabudlay nga pagkuha kay tinaipit sila plus nga ang kainit sang salakyan nga nasunog plus nga dangerous pa sa Action Eden kay way takabalo si lumupok pagid ko na nung pwede maglupok dabit hindi man sa basta nga lusubon sa mga rescuers nato Action Eden mo na. Yes, correct Action Bray kung kaina ready mga BFP may mga personnel pa di Action Bray nga may mga lain niya bilang mga machine kay gingamitan pa ni Action Bray acetylene may mga bolt cutter pa para Action Bray mapagwa lang ang bangkay man sang sining mga biktima Action Ini Bray. nga aksidente kon tulokon tagid may balasulon diri Action Eden. I'm sorry, way tay nagabasol totally sa tong nagkalamatay. Pero kung isipon mo gid sa pagmaniho may ara diri sang foul gid ano. Kaya dapat hindi ka gid mag-agaw dalan. May mga aksidente man yang inabalang gadalagan ka lang napalo sa rueda mo, nagtumbling ka lang yang daw ay man lang, dibla daw mo na nga ara ka lang sa lane mo. Pero ini makit-an ginaton nga may violation nga nahimo diri sa traffic rules and regulation ining nag-agaw sang dalan Action Eden which is tonight o this morning pabalotas mga kauturan ta nga likaw agaw dalan labi na gid kun likuon Action Eden. Correct, Action Bray. Importante, amo na balang sulit-sulit man sa aton nga autoridad. Slowly but surely, kay may nagahulat sa imo, Action Bray, sa imo panimalay, nga safe ikaw magpuli. Yes, the Action Bray, so far, ginahulat na lang to sa aton kapulisan, ang pamilya man, sa sining unang ginkuha, Action Bray, ang truck na nagabiyahe from Bacolod sa Valladolid, kahit ay mapadulong sila Action Bray, subong man ang coordination man sa tag-iya sang kompanya dito sa Quezon City Action Bray kay sa aton kapulisan diri man sa Valladolid. Porte gini ka do ka slight bala nga nga curve ang balmo kay Action Eden no? Yes, Action Bray, di man sila do ka hairpin curve gid. Gamay lang gid yang liko Action Bray kay hindi man siya blind curve. Medyo hilay lang gamay kumbaga Action Bray. Pila ka lanes gani ini? Duha.
Apat ka lane ay Apat. in action drive pero dugag may bala. Aha. Oo, hindi siling do parehas sa aton sa syudad sang Bacolod nga per lane lagpad na daan. Yes. So, maghambal Oo. kita daan nga apat tsaka lanes, although nga gamay dira ang pinaka side sang right side or left side, abi. Pero nga ting mga agaw pagidalan man, bisan dito ka na lang natin nag-agaw sa imo sining lane gihapon sa duha ka dalan, way gid dapat na tabon action eden mo. Kaga ti galing nga action drive na notice mo man bala kanami ina subong action drive no, sa makita mo na bala sa mga dalanon kung manotice mo may ara suga sa dalan. Do dako ginabulig action drive mo Yes, pero yes. amo man ginapangabay sang iban nga nami man bala sa mga amo ni especially sa mga out of town mga national highway may amo na di action drive or butang ta. Ang namin mong sa inner sang dalan, inang Yes, action drive. reflect to rise ng tawag sila mo, ga-reflect ang tong suga. Do may suga pag ginasubo Yes, action yes. drive mo mag-going ka bala sila Aha. at least mabalaan mo maara ka sa imo linya kay subong may ari dia ang linya di action drive sa natabuan sa aksidente double yellow lane buti Oo. hindi ka ka-overtake Yes. pero ti kung gabi action drive wala ni kaya ga-reflect pag di kung hindi mo sa ulong dalan Aha. hindi ka kabalo nga double Yes. yellow lane na dire. So about time na action eden nga ini nga mga ginapang-istorya ta subong dapat amo ning unahon nga mga proyekto naton sa gobyerno. Ini mga importante nga mga bagay like for example ang gin-mention mo nga naga-reflect sa dalan nga suga, puste nga may ara ya sang bombilya, hindi kay puste lang nga tindog da pero way kay kita bombilya da dako bulig ini mo para masugaan dalan ta action eden. Yes, action drive nga dako gid bala nga bulig sa aton sini nga mga motorista, especially nga sila ni action drive given nga may truck bad gabi ni sila yung gabi nahe sa amo ni action drive nga mga area. Aha, sige. So far action eden kompleto naman ana. Yes, correct action drive. Aha. So amo naman ang to ginahulot action drive ang pamilya man sa sining mga biktima. Live diri sa gihapon action drive sa Purok Katalingban sakop sang barangay Bagong Banwa sa Gua Banwa sang Valladolid ini naman si Action Eden Aboto. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Salamat patrol sa ining masubo nga balita diri sa syudad sang Ocon probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Actually ining aksidente sa dalan sa pagkadamo na gid katama mo, no? So ang aksidente sa dalan ang balasulon diri halos tanan, no? Halos tanan. Kung ako maglantaw magluwas lang sa aksidente inang normal gid nga pagka-aksidente. Action Hotline. May ara aksidente nga kwan gid irresponsable iya nga pag-drive sang mga salakyan. May ara iya aksidente nga mo sila mo. Action Hotline. So ina dapat amo nang aton huna-hunaon kung naga-drive ikaw, no? Nga ibutang mo gid sa huna-huna mo permi nga dapat hindi kada pwede mag-agi kay bawal na da. Action Hotline. Ikaduwa ti diri aton gobyerno, Department of Public Works and Highways dira DPWH, no? Ang mga sign ni Jess guro butangan tani guro sa mga naga-reflect man dira nga mga signage dira nga ini likuon ini Action Hotline. para makitaan gilayon plus ang aton sining gobyerno pagid pabutang sang suga sa dalan ta kay ang Negros Occidental subong kung maghalin ka des Bacolod, ang mga highway tayo subong ka mga lagpad na mo. Action Hotline. So dapat butangan tani puste side by side, piyak kag piyak kay para kun diin man ni astang aton sining nga highway halin di sa Bacolod padulong didto iya sa Sipalay hinubaan dapat may mga puste na gid ini in coordination man sa mga LGUs naton. Action Hotline. Dako ini nga bulig iya sa dalanon mga kaaksyon para malikaw tagid ang damo naging katama nga aksidente. Kaya dapat ang aton dalan diri butangan taman sang inang ginatawag naton depensa gid sa mga driver naton. Action Hotline. Advance gid pirmi nga aton una nga basi may gapark de, basi may masugata ko de. Kag ko naga-drive, likawan ang mga nakainom, likawan ang medyo pagbiyahe nga tuyo na gid labi na gid pareho ni sila kapoy ni sila. Action Hotline. Sindihan tama ni sila pero siguro ang presence of mind mo guro no hindi gid pagdulaon bisan kapoy ka na kundo di na gid kaya hala pahigad kag magpundo dira sa lugar nga hindi man ka madalasa sang ibanda kag magpahunay-hunay for a while. Action Hotline. Amo sila. Anyways ti ara tabo na so maka-learn naman kita sang lessons gikan diri kag kabay pa hindi na ni masulit pagrabi iya mo pagsalpok iya sang duha ka higante nga mga salakyan niya nagkalahulog ang tangke sining isa paghulog ti nag-ignite nagtugas ang kalayo kalaipit atong sa Fransit mga kaksyon ti nagtinguha nga makagwa
Ti ano mo makagwa kay naipit ka gani. Action Hotline. So ang pagkaipit nila isa na to kakausa kun nga ang wala sila nakaisdog didto, grabe nga impact ulo to ulo. Imagine nyo wala ang wing, ang ginatawag nga wing van nga wala sang ilong, way sang laba bla nga makadepensa kun tani. Why man ni sa mga airbags, why ni tanan, do? Ang ining mga amon nga salakyan. Action Hotline. Magluwas lang kung mga brand new subo nga mga pasad, abi nga mga gwapo gid halin bid sa kasa gid abi. Tibi mga airbags sa nang iban pero kon mga daan-daan naman nga 1990s pa nga mga modelo ini 2000 abi ano etc. dira. Action Hotline. Iway gini sa mga dulo depensada, galing kiti na ipit ka na. Paano kay mo makatakla sa bintana? Paano ko maka-open kay di ka na kaidog? Hasta nga sumilaob kag nasunog ining nasambit iyang salakyan. Action Hotline. Pertelas 8:37 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon dunga gantang ibang mga isyu sa aton siri nga pagpangalagad mga ka-action. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, good morning sa Kailito Dayap. Alex Montesa, good morning Sir Bry. Maulano na adlaw sang Martes upod sa imo buhok. Ay gaulan subong. JM Asdilio Banaag, Action Brian, Sir, good morning. Galive ko FB ga travel pa Bacolod. Thank you, more power and Galvez. Salamat. Junior Lito Luzada, good morning. Happy birthday da kay Dodoy Eli Alibo, 68th birthday niya. Salamat. Vanessa Mayo, a great sunny Monday afternoon here sa Minnesota State. Good morning da sa imo Action Bry. Monday pa lang to kay Ma'am Subong, no? Late sila sa to sa aton digali kwan. Isa ka gabi. Maria Teresa Hofilinia, salamat gid. Alex Montesa again from Action Firing Line to Action Hotline. Amo niya sir to hugay ni sir mo. Ang matakan nang galing sa tingog ko. Heaven, good morning. Marilo Travilla Catinoy, Melanie Mondia Mahinay, Alex Montesa, Sir Bry, mayo pa ang langit, may tubig nga ginahatag pero ang Prime Villar aga pa wala hydrogen o tubig gali sa area sa barangay Takuling. Kasubo man na daw sa lugar nyo, sir. Manano man na nga. Gali kidudugay na gid problema ta sa tubig mo. Basi amo ning sabat karon sa gabi, try naton ang Prime Water kung kumusta na sila. Na mga amigo tato sila. Kaya para maka-interview kita. Baby ba daw isod araman. Gina Francisco, shout out naman family Francisco of La Castellana, thanks. Physical distancing is a common health protocol pero mabudlay ipatuman sa kada panimalay, Sir Brian. Sa panimalay, Sir Montesa, daw hindi ginato na maplisa, no? Kaya pang pamilya. Pero sa mga outside gid, amo ni dapat gid yang medyo kuan, no? Dapat himuon ta. Istander David, good morning, Sir Brian. Always monitoring from Barangay Cabo. God bless. Keep safe, Istander family. Ay, oo. Mga friends sa mga Istander family. Thank you again. Jocelyn Libo on Dispoho. Sonjing de Monteverde Tokuda. Ohio. Good morning, Action Brian. Watching from Japan. Stay safe lang, everyone. Salamat. Trix sa Ibosio. Thank you, man. Jin Oisi, sir. Good morning, Sumbray. Monitoring from Singapore. Hello to Energy Funds Club. ZT Alunan. Good morning, Landa. Watching from Hong Kong. Novi Valencia, Subaldo Araman. Alex Montesa, kon matabo na Sir Bray. Sa 2022, linugaw nga nagaw raw naman ang punsod ta halin sa dinuguan nga panos. Politika wala gihapon ga mature. Childish like Dorian gihapon. Langka naman be pwede. Tilang ka, baho pag ina Sir Montesa. Pero namit. Lily King, Action Bry, good morning. Salamat gida. Alex Montesa, antes ang simbahan. Ano, utod si raw. Robinson Nilios, good day, Action Bry. Gold, gali, hair mo, daw kano ba? Tripping lang ni Sir. Manjo Arniho, good morning, Action Brian. Monitor gid kami kay Ronald Antolo kag Cap Building. Alex Montesa, ulihi ang response sa mga fire trucks to extinguish. We don't know, sir. Why nakabalo, sir, no? Late gimana sila pirme. Kaya ginatawagan pa. Kapusang kalayo, yung seriya dasi, gidman mo. Jonabel Daya Una, salamat, gid. Dino Alec,
July, Derla Celestial Honko Tegzimana. Good morning, Action Bry. Watching live from Cambridge, UK. More power sa inyo program. Stay safe. God bless sa tanan. Junior Mainit Rihon. Lorenzo Hintugaw. Rakilina Lumawag. Good morning, Sir Brian. More than Action Radio Bacolod watching from Hong Kong. Mian Anico Rodriguez, La Carlota. Lee Pong. Nami ngalan yun yun. Lee Pong. Good morning, Action Bry. Monitor lang kami din ni Ilma Lusoka, Polidario. John Evelyn Tomakin Brosi. Good morning, watching live from Sipalay City. RC Litan. Good DM diri Bacolod damo area may posting nga bulb pero wala gasiga. Bisan tubang balay ko to ganiyo. Ako pang pangayuan hindi man akon poste. Tomas Broniola. Good morning, Asumbray. Tamiyaw ko sa Tio Roberto Magdadaro sa Mansilingan. Nilida Lopez. Good day, Asumbray. Watching live. Barangay Tabunan, Bago. Liberty, Biniten, Obaldo, Araman. Dennis Pirmasur. Good morning, Sir Dennis. Diana. Madam Ida Benzola. Shout out lang sa Familia Bansinilio at Ramos sa Barangay Granada. Good morning, Action Brian. Salamat. Joel Lagura. Good morning, Sombra. Watching from Korea. God bless sa tanan. Pakigreet lang family Lagura, especially sa wife ko na mabuot, Mrs. Erna Lagura. Sige, standby lang ka muna kay pagbalik naton istorya ta parte Sineco, no? Amo ning pandemya pero may may hike pa sila, no? Ang Sineco kag iban pa nga balita karon. Las 8:43. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita kaptayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask... Pangalagan Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:56. Action Hotline! Maing aga lang sa mga utod na ton yung nag-monitor sa ton sining pagpangalagad mga kaksyon. Ano? And kay Roxy Degali, salamat gid sa pag-monitor. Dalagid lang doon din na maghihong konding kuano. Si Sir Jose Mongcal Torilla Araman, Almira Le Malazarte, salamat gid, no?
And Macharlita Daquiado, no? Lodi Daquiado, Buena Park, Mereching, Mahipos, Abada, Zone 4, Barangay 17. Salamat, gid. Si Ma'am Marilo Villar Tanaman. Good morning, Sir Bryga. Ginatamyaw ko my daughter, Yakono Kate and Kathy Kono, live sa Action Radio. Salamat. Marchalita again. Kinabasa ko na. Carniel Ron Manaay. Good morning. Action Bry, stay safe and healthy. Salamat, ikaw man. Franco Villanueva Osorio. Correct agad, Action Bry. Dapat defensive driving gid dapat. Gusto na? Philip Laurente, sir, good morning. Joel Lagura, good morning, Action Bry. Watching from Korea. God bless sa tanan. Pakigreet lang family Lagura, especially my wife or sa wife niya nga mabuot nga si Madam Erna Lagura. Sige. 8:57 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action Hotline. Si Ma'am Malo sige. Check naton kay pangagawon tani karon sa hapon o kon basi malabot tani. Ini lang pag-file kaso kay Dr. Maria Carmela Hinsoli, ano? Ang former nga CHO, City Health Officer diri syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action Hotline. Nadalman gid sa doktor, ano? Way gasabat. Hindi siya makontak. Ano tabo man? Trial action Dorel, ano? Kay dok okay nito kay na, no? May connection ini sa pag-file sa National Bureau of Investigation, no? O galing kay NBI doon di pagid alang-alang pa sinimat niyon. Action Hotline. And ini may connection ini sa ginaligar nga may ara sang pagpugong sa pila ka mga numbers sa mga nagpositibo diri syudad sa Bacolod before. Action Hotline. Sa nagligad nga mga binulan, mga kaksyon, may mga x-ray pa to. If ma-remember ninyo, nga interview naton diri si Councilor John Gamboa Jr. nga may gin-mention siya like this mga kaksyon, no? So, amoning hambal naton gani, no? Kung isa ka otoridad, nag-obra ka sa gobyerno, dapat maging transparent kita. Action Hotline. Kaya hindi sa tanan nga oras, ma-please naton ang tawo kag mapapati naton mo, no? Tilang tawa na tabo, blo? NBI, ang nag-file sang kaso matapos nga ginreklamo mga kaksyon. Sige. Siya ko naman nawag. Hulat-hulaton ta, no? Action Hotline. Pero gina-check nato ng NBI sini, no? Ang NBI abido ka konpay sako pa siguro, ano? Sige lang kay maakuan ta gini pila ka adlaw diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Hotline. Kadamo sang isyo diri sa Bacolod subong. Kadamo lang, no? I-check taman to karon liwata basi ara sa available na. Okay, sige. Ikuan taman karon statement mga kaksyon. Ang pilaman ka mga official diri sa syudad sa Bacolod, ini may angot sa ginatawag naton pagkadakop gabi sang 13.6 million pesos nga ginapatihan siya bu. Action Hotline. Madako-dako ini, no, sa mag-live-in partner iya dira sa Barangay Singkang Airport. Ang natabo diri mga kaksyon nga kahapon sang hapon ginkuha sang ila sining timbang, ang ila sining kabulig. Ang ginatawag naton package halin didto iya sa Metro Manila, partikularmente sa Marikina. Action Hotline. Without knowing sining timbang nga nagakuha sining nasambit iya nga package mga kaksyon nga napangalan sa iya mismo, amo ning masubo kay ang timbang pakaron amo ang nabutang diri sa hot seat, no? Pagkatapos nga siya mismo ang nasundan gid kag iya na address ining package nga ini. Action Hotline. Ginsunod-sunod siya mga kaksyon sa katapos ang otoridad. Pagkatapos hasta nga tinagpadulong dito sa ginapulian niya dira sa Barangay Singkang Airport nga dira nagarinta sang puloy-an ining mag-asawa o kung ining mag-live-in partner. Action Hotline. Ti sang didto na atigin patigayon sang kapulisan ang buy-bust operation, no? Dira sa may JR Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport mga kaksyon. Kag ang nagkaladakpan diri amo sanday John Mark IB or AEB, no?
28 anyos, kag si Regine Arroz, 28 anyos man ang mga edad. Kag ang kabulig nga si Sheila Marie Balaro, 35 anyos, taga Banwa, sang Pulupandan. Padayonon ko ni karona, padayonon ko ni sanhambal ko na 13.6 million pesos. Gusto ko tani kuhaan sang panugda diri mo. Si Vice Mayor Elcid Familiaran kay daw amo naman lang gining madali-dali tading officials Bacolod kon interviewong paghambalan. Ang mga opisyalista sa konsiho da kon committee in charge, ikaw sa mga pinulis abi kag ano pa da do hindi tanam gid malabot pamayo. Galing subong medyo alang-alang pa si Vice Mayor. Ano ba ilang kay aresaton si ka ato na linya. Online sa hotline. Are concern ini sa mga konsumidor naton sa Central Negros Electric Cooperative. Siring alleged matuod man yan, no? Nga pagsaka sang balayran sang kuryente. Paklaro tani kay Madam Malo Paroco. Ma'am, good morning. Hello, ma'am. Oh, hi. May I know? Daligid lang. Hello, ma'am. Oh, hello, ma'am. Hi. Good morning. Sir Brian, good morning. Oh, yes, ma'am. Good morning. Sir Brian, good morning. Yes. Abi ko, ma'am, ginbayaan mo ako nga hindi ka nagpaalam. Ako tani water, anay. Kaya wala ka pag sa batman. Anyway, sige lang. ako galing mo kasi. Anyway, sige. Ma'am, good morning. Welcome sa Action Hotline, sa Action Radio. Yes, sir. Good morning. Yes, welcome. Thank you, Gid, for this time sa amo. No? Kaga, good morning man sa aton mga nagpalamati kay aton mga pinalangga nga member consumer owners. Yes, ma'am. Daw concern kita sini basta gani balayran ang paghahambalan baw sus ko. Ginabaki-baki tanang kwarta sa lamesa kag ginatali para sa suga ni para sa tsakto gid na. Para sa tubig sa prime water na tawag usubong mo prime water ni. Pero ma'am, anong bago ma'am sa Sineco? May pagtaas bala? Anong sitwasyon ng balayran ta? Sir Brian, may aragid kita nag-increase kita by 71 centavos sa aton nga rate for this month, no? For this month of November compared to October last month nga it's only 10 pesos and 41 centavos. However, ang ato November is 11 pesos and 12 centavos, a difference of 71 centavos, 71.63, which is the increase ang aton nga rate, no? So, okay lang akon nga Yes, ma'am. Okay lang? Yes, ma'am. Medyo physical distancing kagamay sa mouthpiece. Gani, anyway. Doon nag-bisyo-bisyo amon before. Anyway, okay, so nag-increase siya. Hindi, i-clear ko lang sa aton mga member consumer owners. Ang Sineco, ever since, wala kita nakapa-increase for more than, siguro mga 15 years na ning aton rate, which ang gina-explain natin, pero sa aton mga konsumidor, nga out of 1 peso, 10 centavos lang na dang iya sa Sineco, almost 10 centavos. Okay. So, wala kita yan nag-increase in our capacity as electric cooperative. However, ini-increase natin for this month na 71 centavos. Naghalin ini siya sa generation, transmission, kag system loss charges na nag-amount sa 61.6185 centavos. Okay. Kag ang aton nga lifeline and senior citizen nga subsidies, nag-increase man siya from lang siya sa October 0.0750 nahimo siya nga 0.0149. Okay. Kag ang aton nga gram ICERA adjustment no sa mga taxes ni bala from 0.3399 centavos nag-increase siya sa 0.0139. So a total of 0.7163. So, diri gina-attribute ang increase. Hindi nga ang Sineco nagpasaka. Kaya gina-clear natin sa aton mga consumers nga sa kada bulan, it could be an increase or a decrease depende sa charges nga ginapasa sa aton. Kay pason man lang ni tanan Sir Brian mo. Except sa aton, abi nga gina-allow sa aton nga 10 centavos, which is our nga Sineco Distribution, Supply Metering and Reinvestment Fund no for Sustainable CapEx. This means nga ang amoning aton gina-allow sa aton nga ginansyaho naton para sa pag-operate ng Sineco as a whole. Galing ma'am, I'm sorry, galing ma'am kay magambal nga amo siniway naman gina-mind sa aton nga mga konsumidor kung sino man na nagpasaka anong sitwasyon kay Sineco gid mo. Wala sila kaintindi. Yes, why man sila actually, sir, if we come across with our press release every month, ginapakita ginada naton ang aton nga may ara kita sang kwan no sang daw
though ginapakita bala nga comparison from the past nga month to the present month. So if maidid ang aton consumers kag nagalantaw sila sa aton press release, especially sa aton Facebook kag sa aton nga website, makita na nila kung paano na siya gin-distribute ang mga rates naton kag ang mga ginabayaran naton. So klaro ginadira, I hope nga from now on ang aton mga consumers, no, especially ang may mga Facebook pala account, mangin kita maitiid sa paglantaw sa aton mga rates para at least maintindihan naton kag hindi kita bala makibot ka ay Seneco nag-increase naman sila, nagpasaka sila. So maintindihan naton kung makita naton ang gina-post naton nga mga press releases sa aton nga mga social media, sa aton ginapada nga email sa aton mga registrations. Ang pinakanami gidaguro ma'am, ano, aside from Facebook ro, program na nagkamo sa Action Radio kada Domingo, ma'am, no? Siniko Hour. Siniko Hour. Sige sir, kay ginaplano man na naman nga may mga programs kami sa mga registration galing kiti tungod sa COVID bala, basi mga next year na lang na guro sir. Kabalo ka halos tanan di ma-reach out ka sa Facebook mo. So, may Action Radio kita or ano nga station, Abi, salamat na lang daan. No? Anyways, ma'am, halin sa 10.4110 nga per kilowatt hour, makadto kita sa 11.1 1273. Oo, 11 pesos and 12.73 centavos. So, ang difference is 71. Dako-dako man gid, no? Yes, ma'am. Do kadako gid kay for the past months may naga-increase kita by tag 20 centavos, 40. But this month it's 71.63. So, basahon ko lang sir ang explanation ko na nga nagdako ni siya. Pwede lang sir? Okay, sige. The 71 centavos per kilowatt hour na rate hike can be attributed to the increase in generation, transmission, system loss charges, and other pass-through charges such as Lifeline and Senior and VAT. Part of the increase in generation charge is the recomputation of the wholesale electricity spot market using the new formula for the net settlement surplus. So do ka hindi na tanimayo laban ang aton maintindihan, no? Even ako gani nga ari sa Seneco medyo kadamo sa mga terms kay hindi tagit pa mamaintindihan gid, no? For the period December 2019 to August 2020, which resulted to the 32.9 million or an equivalent of 45 centavos rate increase based on ERC Resolution number 7 series of 2019. Seneco requested for a staggered payment of the 32.9 million but was declined by the WISM in considering that ERC advisory on the implementation of the Bayanihan to Recover as One Act allowing staggered payments was only issued last October 29, 2020. So in short, ang Seneco nangayo mantani sa aton sa WISM nga i-staggered ini due to the Bayanihan Act. Pero kay tungod nga nagwa ang Bayanihan Act October 29, 2020 lang, so ang ERC wala na, ang WISM naton wala na sila nagsugot. Okay. So amo na siya sir. So napilitan gigita nga mo ring matabo, sir, amo ni siya. So 71 centavos kadako gid sa increase even sa akon man gani bila kadako-dako gid sa increase. No, it matters gid siya. Imagine na if you have 100 kilowatt hour times 7, that's already 71 pesos. Paano na yung iban nga kadagko sa mga ginausar nga mga nga consumption. Yes, dala sana na diguro ma'am ang add-on nga or pass-on gin mention mo kay na ang mga kinawatay sang kuryente, ano? Systems loss, yes sir. Oo, dalagid. Dalagid na siya, no? Oo, ang systems loss charges ang nagakadula kay ba kadamo sinibala nga nga COVID, kadamo kita sa nagkaradakpan nga nagapinangawat sang kuryente kay tiba wala reading ang Seneco. So kung wala reading, ang mga tao guro do abi nila hindi na sila madakpan kay wala ga reading ang Seneco. But this time, the massive kinsa ba ang campaign naton against ng appeal parade. So kung nakita ko dagani sa office sa aton nga apprehension wala nagapangdakop sa kapinawatay kuryente do nagailitas gid sa mga tao nga nagkaladakpan. Ang problem lang gid ma'am kiti may na-filean kita kaso diri may nagkalapriso so far sir as of sa history sang Seneco daw may ara lang ko nabatian nga isa nga napriso nga atong nadakpan gid siya on act na nagaretoke sang kuryente. Pero sa aton mga consumers kalabanan daw halos laban man gid sila nagasettle man gid sila nagabayad man sila kon madakpan sila. That's why wala na lang kita kapag masaka man lang kita kaso in case nga hindi sila magbayad. Pero laban gid sir sa ila halos siguro kadako sa percentage nagasettle gid sila. Ako nagalaom ko nga may ara man lang sang congressman abi, senador or even diri sa aton makahimo sang layi abi nga padako-dako ang penalty bisan nagatap landa sang kuryente para
kabalo ka sa Seneco dapat masinulod tanan ang balayran mo, hindi ya kay kung sino na lang mausar sini, no? Sa consumer. So amo ni ang kuan, amo ni problema naton sa aton nga ipera balangalo. Okay. Nga ang tanan ginpaso nakati ko sa una kung makita naton kasimple man lang sa bill naton mo. Yes. Kasimple lang sang rate naton ara lang that be pareha sa 2 pesos and 30 centavos times number of kilowatt hour kagabarato gid, no? So gin-mention man gid ato ni Gloria Macapagal Arroyo during sang time niya nga tigin permahan niya to nga layi with so many flaws damo sang diferensya, no? Yes. So amo na problema kay bisan damo diferensya kag wala kasiguraduhan gid permahan. So ang suffer ang electric cooperatives kag ang aton gid nga mga member consumer owners kay nagmahal ang kuryente. Nagmahal gid siya. Okay. Ma'am, ining pag-increase subong, may timeline kita din or may due date ini kung hasta san ulang or ano This sitwasyon? is good for 1 month, sir. For the month of November lang. So we are not sure kung ano naman ang sa month of December. It could be nga manubo naman siya, mabarato naman siya. So increase, decrease man lang ni siya, sir, ang kakatabo. Increase, decrease, increase, decrease. So amo na ba? Doon nakitaan ko masamis ang increase kag decrease. So dudra man lang siya gahampang sa 11 pesos, do 12 pesos man lang. Man. Wala pa man takalabot, nag 12 pesos kita. Never pa na nato natabo. Do kagamay man lang. Pinaka the best guro himuon sa mga konsumidor to di guro. Kuana, mag-save sang electricity, sir. Patyon gid permi ang mga ano doon sini nga Christmas dako naman nila ba ng aton bills kay ang igpat-igpat nga mga Christmas lights gasto pa gid na sila. Yes. No, kadamo gid sang aton kag dasan damo man ta mga activities sa December ba puro subong do medyo aganagan. Tungod sa COVID, sir. Ang mga konsumidor ta gina-question pa ng Seneco nga nakataas mo ni sang balayran ko mano amo man ni kinalipat ka may bumbilya kada galing nga bilog nga 24 oras nagaigpat lang. Tapos gadako man gid ang kabataan ta ara sa balay, naga-modular, ara lang ta sila, siyempre di man malikawan, ma-electric fan na sila. Dugay-dugay sila abri sa aton ref kay makaon sila. So nagadugang pag sa aton nga konsumo sa kuryente. Sige. Amo na siya, sir. Maliko lang ko gamay. Kumusta, ma'am? Inot danay ta, ma'am. Sige, pagyapon. Sir. Kasi kikit siya gyapon. Anyway, ang aton subong gina-prioritize nga utdan, inibla, sir, ang mga tag-apat na ka-bills pababaw. Kaya may ara, gidya tag-apat, tag-lima, 7, may 8, may 9. So, amo na ang gina-prioritize naton. So, ang iba naman nag-worry kay duwa lang ka-bill ko, no, may notice of disconnection. By the way, sir, i-clarify ko lang, no. Ang aton nga notice of disconnection, bali daw, SOP na siya nga. Every time mag-June ang aton bill, may ara kita notice of disconnection. Di ang iban gina-nervyos gidayon. But anyway, ang Seneco doon nagakonsiderar man subukay daw ang mga tagduwa ka bills, wala pa man kita nagautod as of the moment. Kaya gina-prioritize natin ang mga tag-as gid ang dagko gid bala ang damo na bala months nga wala mabayaran. Kagdason ang aton to gali sir nga ato bilang aton nga iya sang ERC nga ang atong 160 kilowatt hour padalom, hindi naton pag-utdan from September. Mid-asta pa sila sa December, pwede pa sila makaayo. So, magamba ka 160 kilowatt hour, mga kuha na siya more or less, ang iya siguro mga bill, mga tag 1,500 to 1,700 padalom. So, hindi kita sila mag-utod sa ila, but tagaan sila until December 31 to settle sa ilang mga bills. So, for those naman aton mga member consumer owners, kami ara bala mga nagdubli-dubli na nga bills, kadto lang kamo sa Seneco, bring your payments, no, for more or less nadala ka duha ka payments, and then kadto lang kay ni Sir Jan Sara kay daw si Sir Jan maka istorya ka sa iya basi pa man maka promissory ka makaayo ka pa man kay tiga considerar man kita tungod sang tiyempo nga nagkanatabo ni nga pandemic. Sige, at least today na sanaga naton ini, ma'am, no? Pero gusto tapos after sini gusto ko gid masanaga ng imo program sa Aksyon Radio, no? Sige, sir, istoryahan ta na, sir. Sige, ma'am, salamat gid tayong aga. Thank you, Sir Brian. Thank you man sang time. Thank you sa aton mga member consumer owners. Anyway, kung may mga problema kamo, hindi lang kamo mag-hesitate sa pagtawag. Ang aton number 458-6777 sa aton nga PR, no, sa aton nga public relations. We are ready to answer sa inyong mga queries, kag sa inyong mga problema, and we are assisting man sa aton mga member consumer owners. By the way, Action Brian, pwede pa isa ka no. Sa aton gali mga service applicants, no, basi matingala kamo nga daw
daw kadugay bala kay kundi nag-ready na sila for connection daw kadugay sang date sang pagbayad nila daw iban daw January na kay actually because of the pandemic because of the COVID very careful man ang aton nga Seneco to observe the health protocols. So ang gina-accept naton nga mga clients sa Seneco is also limited at the same time limited man ang amon workforce kay 50% lang kami kami gani 50% kami. So base matingala sila nga daw kadugay gid anyway kung base man lang pwede nila ma-clarify sa Seneco bala kag matagaan man sila sang do earlier nga mga time pwede sila katawag sa aton nga telephone numbers. Yes, sa amon na sir. Okay. Ma'am, salamat gid. Good morning. Thank you gid sir. Good morning and salamat gid sa time mapasensya gid nagdamo-damo ang aton announcement. Okay lang. Thank you sir. God bless sir. Thank you kag maghalong. Thank you gid. Yes ma'am. Si Ma'am Aloma Kaaksyon na, no, parokos ang Seneco. Tiyan mo na, no, ang sitwasyon may pagtaas ang aton sining balayran by the month of November. Tekon, di ka mo gusto nga magtaas ng inyong balayran, bangon hindi mo man sila mapunggan, kiti dapat gini nga himuon Manila. Okay, Seneco, kuala ni nag-supply sa konsumidor. Oo, pero may supplier pag gini sila ya. Kumbaga sila lang yung ginaagyan, tikon hindi lang paghimuon ini nga sundon kung anong mga mando abe, diba si matulugan sila plakadlaw da. Amo nang sitwasyon dira, no? Sige, ang mga ginaotdan da nga nagareklamo, ti kay abusar naman na abi action hands. Imagine mo na nga imoyang ang imoyang bill ya tag 8 bilog. Halin sa umpisa iya ang kuan ang umpisa ang pandemya amo man yang way ka man nagbayad-bayad man. Di dapat utdan gid man hindi naman daw abusar naman nakatama nga daw gamiton mo ya si COVID-19 nga hindi ka magbayad sa Seneco sigurado kung may income ka gid bisan gamay kag si Seneco wala gani ka force sa imo kung pila gid bayad mo nga tingbon mo na pwede ka staggered lang na amo nang dapat himo imuon ta man na. Baw ayawan ka man tawag sa hotline nyo, ma'am. Ay, tuod ko no. Way ko na may gasabat ni. Merly Gonzaga, good morning. Brian Monitor kami, Barangay Alihis. God bless. Stay safe lang. Ano? Si Miles Martyr Aramarn. Si Christina Miderto Kina. Paanong iban nga tap sa iban, wala kabalo ang ni-board niya, gataas electricity niya. O dapat i-report nyo gina sa Seneco. Dayon, Franklin Tilohio, good morning. Brian, monitor lang kami di subong sa imo. Salamat, gid. Gloria Ortega, Casas, naga-monitor man. Jocelyn Arisevita Ulak, thank you, gid. Veronica Santillan Manukan, good morning, Sumbray. Keep safe, God bless, and to your family. Dali lang, damay ara kita sang may naglabay nga action doors. May ara kita plus report. Why man? Sige. Action Hotline! Pakarunantang iban nga balita makaksyon sa aton sining nga pagpangalagad sa gabi karon na maghilibati taliwat sa aksyon na firing line na. May mga update kita nga dapat nyo bentayan diri sa aton sa Bacolod kag Negros sa Occidental. Action Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon. Upod sa bugos nga pwersa man sa Action Radio News Team, ini naman sa Action Brian Mordenaga, pasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!